Sa number 6, isa ka witness sa isa ka insidente nga pagpatay ang nasapuan na lamang nga patay na. Nakabaton sa report ng Police Station 3 nga may nasapuan nga bangkay sa Purok Active, Barangay Madalagan, Bacolod City, Huwebes ang kaagahon. Naabtan sa pagresponde sa mga kapulisan ang biktima nga duguon ang ulo kag nagahigda sa kilid sang tricycle nga nagapark sa mga lugar. Ginkilala ang biktima kay as Javen, 22 anyos, taga Purok Bakawan, Barangay Villamonte sa Bacolod City. Nakaangko ng biktima sang igo sang bala sa likod sang ulo sini, apang wala ang scene of the crime operative sa may na-recover nga empty shell, bala o konposil sa lugar. Sa follow-up investigation, nahibaluan nga ang ginpatay amo ang saksi sa pagpatay sadto sa magutod nga espina sa Purok Active sang September 29, 2025. Parayon karon ng PNP sa pag-backtrack kag pagpangita sa mga CCTV footages para makilala ang mga sa likod sang krimen.